Sa number 3, naglabot sa halos 8 oras ang naglungtad nga sunog sa downtown area sa Bacolod sa kahapon. Halit sa kalayo naglabot naman sa masobra sa 20 million pesos. Nagsugod na sa 8:30 sang aga sa may jeans boutique sa may Luzuriaga Street sa Bacolod City kag naglapot sa katupad sini nga One-Lee Marketing ang sunog sa kahapon. Sunod sa kay Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Rodely Gaspi, napalong ang kalayo sa jeans boutique mga alas 11 sang aga. Kag sa One-Lee Marketing naman, alas 4:14 na sang hapon. Dugang pa niya, ginbudlayan ang mga bombero, lakip na ang mga fire volunteers sa pagpalong sang kalayo. Kaya ang third floor sang One-Lee Marketing ang napuno sa mga bombilya, bags, habol, folding beds kag iban pa nga mga household items. Sa bulig sa mga ladder sang chamber kag amenity, nakahimo sila sa mga buho sa dingding sang third floor kag diri lagi sunod ang nozzle sa mga hose kay hindi sila sa gyapon maka-penetrate sa building. Ang kakulang sang ventilation kag ang tuman kainit, delikado para sa mga bombero ang pagsunod sa building. Isa pa gid sa nagpadugay sa pagpalong sa kalayo, amo ang asugikan sa building nga tuman kasakit sa mata kag maisog ang baho. Maswerte na lamang kag Domingo kag hindi amo sina kadamo ang tawo. Kag bag-ugid lang nakabukas ang jeans boutique samtang sarado naman ang One-Lee. Ginausi sa pakaon anugid ang ginalinan sa kalayo pero ang halit sa naglabot sa masobra sa 20 million pesos.